Nagretiro na ang direktor sang Regional Internal Affairs Services 6 matapos ang 34 ka tuig kag pulo ka bulan sa serbisyo kahapon nga adlaw, Hulyo 26. May baluan nga si Police Colonel Roger James Brillantes ang ginbuslan ni Police Colonel Calixto Mabugat bilang direktor sang RIA 6. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Colonel Mabugat, ginpahayag sini nga iya pagatutukan ang madasig nga disposisyon sa mga administrative cases nga gipasaka batok sa iban nga kapulisan sa bugos nga Region 6. Kagdugang man ni Mabugat nga kung may mabaton sila nga reklamo batok sa iban nga personnel kag kung may makitaan nga probable cause, gilayon sila nga magapatigayon sang summary hearing agud matulid ang kamatuoran. Nagpahanumdum man ini sa tanan nga kapulisan sa Western Visayas nga sundon ang police procedures kung mapatigayon sang police operations agud malikawan ang pagbayular sang ila mismo mga kasuguan. Ginpahayag man ni Mabugat nga hindi bag-o sa iya ang Region 6 bangod tumandok ini sang Negros Occidental. May baluan nga nakapungko na ini bilang direktor sang tuig 2016 kag gindestino sa Region 18, Region 10 kag naging Chief of Staff sang PNP Internal Affairs Services. Samtang nagpasalamat naman si Police Colonel Brillantes sa ginhatag nga moral support ni Colonel Mabugat sa iya. Balita gikan sa Western Visayas. Ini si Arnold Cantores Soqueña, nagabandera sa matuod ng serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.